Ang Iglesia ni Cristo, isa ka iglesia o kun grupo sa pagtuo nga nagaisahanon lang bilang organisasyon kag indi ini nakaangot sa iban pa nga mga grupo sang relihiyon. Hindi ini isa ka denominasyon o sekta, kundi isa ka iglesia para sa tanan nga tawo nga magatuman sang tawag sang Ginoong Dios kag magahakos sang matuod nga pagtuo anuman ang iya rasa o nasyonalidad, kultura, kahimtangan sa sosyedad, nadangat nga estado sa kabuhi, kag nadangat nga tinun-an. Narehistro sa gobyerno sang Pilipinas sadtong Hulyo 27, 1914. Pagkaligad sang 107 katuig, nakalabot na sa 159 ka mga pungsod kag teritoryo ang nadangat sang pagwali sang Iglesia ni Cristo. Nagapanindugan gid ang iglesia sa mga pulong sang Dios nga nakasulat sa Biblia, kag inilang gid ang ginakabig sang mga miyembro nga basihan sang pagtuo. Sa pagpanguna sang manugdumala pangkabug-usan sang Iglesia ni Cristo ang utod Eduardo V. Manalo, kabulig ang mga ministro kag mga ministerial workers. Nagapadayon ang pagpawali sang mga pulong sang Dios sa tanan nga sari sang tawo sa bug-os kalibutan bisan pa sa panahon subong sang pandemya. Padayon ang pagbunga sang libo-libo nga mga tawo nga nagdesisyon nga mga miyembro sang iglesia kag magpabautismo sa diri. Sa pagpanguna sang mga ministro kag ministerial workers, istrikto gid nga ginasunod sang mga miyembro ang health and safety protocols nga ginapatuman sang gobyerno samtang padayon nga ginapangagda ang mga tawo nga mag-usisa sa mga kasuguan sang Dios nga ginatuuhan sang iglesia personal man o kon online. Sa mga duog naman nga istrikto nga ginapatuman ang mga quarantine measures, sa ila na nga mga balay ginahiwat ang mga pagsamba nga ginatawag pagsambang pansambahayan. Wala untat sa pagtudlo ang utod Eduardo V. Manalo sa tanan nga mga miyembro sa iglesia sa panahon sa mga pagsimba. Ginadumalahan niya ini paagi sa live kag video streaming. Para padayon nga masunod ang kabubuton sang Dios kag maihatag ang espiritual nga panginahanglanon sang padayon nga nagadamo nga mga miyembro, wala untat ang Iglesia ni Cristo sa pagpatindog sang mga balay simbahan sa bug-os nga kalibutan. Padayon man ang pagbakal sang mga balay simbahan nga ginasimbahan sang una sang iban nga mga relihiyon. Ginakayo ini para mangin nagakadapat nga duog para hiwatan sa mga balaan nga pagsimba sang mga katapo sa iglesia. Padayon man ang pagpatindog sang mga opisina kag iban pa nga mga dalagko nga edibisyo nga magamit sa mga ginahiwat nga mga dalagko nga aktibidad.
Upod sa mga nauna nga gipatukod amo ang Philippine Arena nga ginakilala nga pinakadako nga indoor arena sa bilog nga kalibutan kag ang Philippine Sports Stadium nga pareho nga makit-an sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan. Sa mga tuog nga ini ginahiwat ang mga dalagko nga mga aktibidad sang iglesia kag mangin ang nanarik-sari nga dalagko nga aktibidad diri sa aton pungsod. Sinilang ginpagamit ang dako nga parte sang Philippine Arena Complex bilang isa ka mega quarantine facility nga magabulig sa mga panginahanglanon sang madamo ngaton nga mga kasimanwa nga nalatnan sang COVID-19 tubtob sa mag-ayos sila. Halimpas sang una kag labi na subong nga grabe ang krisis sa pangabuhi. Kabulig sang gobyerno sang madamo nga mga pungsod ang Iglesia ni Cristo sa pagpakigbato sa kapigaduhon kag sa pagbulig sa mga kinahanglanon sang mga naapektuhan sang mga kalamidad, mga grabe nga hitabo, gyera kag pandemya. Sa tinutuyo nga makahatag sang pangmalawig nga solusyon para sa mga tawo nga labi nga nagakinahanglan, nagpasar sang desisyon ang manugdumala pang kabug-usan sang Iglesia ni Cristo, ang utod Eduardo V. Manalo, nga magtukod sang mga komprehensibo nga proyekto luwas sa Pilipinas, nakahatag man sang pangabuhian mangin sa iban pa nga mga pungsod.